Hello! Good day naman sa aton mga suki sa kahanginan, sa aton mga pinalangga at pinalangginging nga mga tagpalamati. Sa gihapon ini ang inyo alagad. This is Bumba Marilu. Padayon naton ang pagbasa naman sa sulat. Diri lamang sa aton palatuntunan ang akon mga kahapon. Mga kahapon sang tagsa-tagsa, mga nagliligad nga mga hitabo nga pilit ginabalik, agud madumduman ang mga nagliligad. Dili lamang sa aton palatuntunan ang akon mga kahapon. Ang akon mga kahapon. Subong adlaw mga kabiyanan, mga kabomba. Isa naman kasulat ang aton pagabasahon na nagasilihing, Dear Bumba Marilu, tawagan ako sa ngalan nga Butsok. May isa ako ka-amigo nga nagahingalan kay Raul. Natingala gid ako sa tagsa kung kami ang mag-inom. Ining akon amigo nga si Raul nagagwa sa iya panig. Nagsulat ako, Bumba Marilu, sa imong programa, ang akon mga kahapon. Nagsulat din ako tungod makaibalo ako magsulat. Kag, luyag ko ini pabasa sa imo tungod nakaibalo ako, nakabalo kagid magbasa. Agud lubos nimo mamahang panatanan, Bumba Marilu, yari ang mga panghitabo. Oh, pre. Shut up, pre. Atoy, sige, pre. Shut up, pre. O galing kay, ano man nga, way man ko kwarta subong. Oh, hindi ka magkabalaka, pre. Ang bala. Sagot kong gasto sa inom-inom ta subong, ah. O, si pre mulo. Pre, dali, pre. Sige, pre. Maimpon ko na inom sa inyo, pre. Sige. Masyata. Akong bahala si gasto. Sweldo ko subong. Librehon ta kamuya siyat. Amoy na Bumba Marilu, sang isa sadto kagabi, ining amon kumpare nga si Pari Raul nang hagad sa amon nga mainom. Kag bilang iya amigo, nagpasugot man kami sa pagpadayon ko pagid. Pre, ari na, pre. Ari nang aton nga talaga yun, pre. Mayo ni kay makapainit-init at subong, pre. Ugid. Sige, pre. Sugdan ta ng tagay, ah. Sige. Sugdan ta na ning pagtagay. Amoy na ang natabo, Bumba Marilu. Nagsugod na kami inom-inom. Kag sang ulihina, naglawig ang amon pag-inom, kag medyo nahubog na kami. Pre. Daw na igugid ko sa hagin siya, taba. Ako man gani, pre. Naubog man ko, pre. Pareho, tay. Di kang ya. Akiga naman ko na karoon ni Mrs. sa balay mo. Nga nahubog ko. Kung nubog ka na, pre, dire ka lang tulog, ah. No. Dire lang ta matulog. Mas mayo gani, ah. Para nga daw layo tabla sa disgrasya. Mahinulirahay tadi nga tatlo, ah. Ano, pre? Mahulid ka sa amon? Siyempre, pre. Ayaw gani, pre. Nubog naman ko, eh. Bro, dahil lang bla, pre. Ngaman, pre. Ngaman. Pre. Do ka na, isang imo short, pre. Di mo na nabakal, pre. Kuwan na. Ay, ning short ko, pre. Regalo ni Zako ni Mrs. Dito na tugin, bakal, pre, sa kayo. Bah, daw ka na, may gid, pre. Babi pa ka pa ako sang short mo, pre.
Pre. Daw ginampak mong paa ko, pre, aw? Oh, why pre Gusto ko lang mahikap ang imong short pre. Abi pre papisga ako pre. Okay. Hey, pre, hinaya lang, pre. Ano man. Bilang magkumpare to pre. Ang isa mahikap-hikap mang usin mo bilang kumpare ita. Ano, pre? Ano pare? Kamu lang da balak eh. Naubog na ko nga daan. Mapiyong-piyong ko dia. Kamu lang da istorya. Sige pre, tulog na pre. Kami lang din ni kumpare ang makakon na yun, mahikapay nga duwa. Sige pre, tulog na pre. Kaya kami lang di may nominom ni Paributsok ho. Amoy na ang mga pagitabo, Bomba Marilo. Samtang kami nagainom-inom, natulugan ang amon upod nga si Parimulong. Kagduwa na lang din kami ni Pare Raul ang nagainom. Natingala ako sa iya, Bomba Marilo, nga samtang nagadalom ang gabi, kag nagadamo ang amon inom, nagalain man ang iya pamatasan. Nagapang hurog-hikap na sa saakon mga kalawasan. Sa pagpadayon ko pagid Bomba Marilo. Pre. Doon na hubog nagid ko tama, pre. Si Pare Mulong ganyo. Natulugan na lang sa kahulugon. Ay, gani man, pre. Ako, pre. Hubog naman ko, pre. Pre. Bilang magamiguhay tabla, pre. Ano man, pre? Bilang magamiguhay. Pre. Bilang mag-amiguhay ta, pre. Pahaksa ko blasi mo, pre. Mahagusin mo, Ano, pre? Mahakos ka sakon. Oo, pre. Balo ka, pre. Bilang mag-kumpare tabla, mag-inabyan na ita. Nanom lang imo, pre man. Huwag man na malis siya, pre. Mahag mo lang ko si mo, abi abdal di ba? Pre, kinakos mo ko sa hugot, pre. Paksa ko bala. Kainit sa lawas ni pre bagsok ba? Ito ka nami. Ay, pre. Pre, daw nagakumod ka, o. Ano man, pre man. Hubog ka na, pre. Ay, hindi pre. Hindi ba hubog bahaksan ako? Dali lang kay. Kapon kong imong pahabi pre kon bag-o. Pre. Nado man ninyo mo, pre man. Daw, ginikap mo nang akon manoy, pre, haw. Uway pre. Natandugan lang. Nanok man imo pre. Abay, haksa ko pre. Haksa ko sa tulo. Pre, hindi ko bagaksa, pre, kaya daw hindi ko kinawa. Sige lang pre. Paksa ko bala kag pahalo ka. Bao, I love you pare. Ano, pre? I love you. Ay, Sige lang pre. Bahaksa ko sang tuto. Haksunta ka sang hugot pre. Amoy na Bomba Marilo ang mga natabo sa itong gabi. Natingala ako sa akon nga kumpare kung nga anahimo niya to sa akon. Sang temprano pa sang wala pa kami nagkalahupog Bomba Marilo, wala pa man siya nagagwa sa iya panit. Apang sang nahubog na siya, ginakos niya ako kag ginhaluk-halukan. Gani, sang tion nga to nagduda na ako nga ang akon kumpare. Isa ka agit. Sa pagpadayon ko pagid, sang pagkaaga sini, Bomba Marilo, nagkita ay kami sa akon kumpare. Amo sini mga panghitabo. Ay, pre. Mayong aga, pre. Mayo kay na, umpawan ka na, pre.
Oh, gani pre. Do naubog man ko gabi pre. Ay, gani, pre, ubog ka, pre. Nadumduman mo pang ginbuhat mo, pre. Om. Ginbuhat pre man. Ano nga mga ginbuhat pre? Ay, nalipatan mo na, pre. Uy. Do nalipat ko pre, naubugid ko eh. Nga ano pre aw? Sang gabi, bla, pre. Naubog ka. Ginhakos mo ko, pre. Om. Ano pre? Oo, pre. Ginhakos mo ko kagin haluk-halukan. Pati gani si Manoy ko ginhikap mo pa eh. Oh. Ano pre? Ano pre? Tuon na, pre. Ay, oo, pre, tuon na ya, pre, ah. Ay, gali ka pre. Eh, pre. Ato na ni nga istorya, ha? Hindi mo gid pag ipanugid-nugid sa iban. Eh, nga man, pre, haw. Ano kagid bla, pre? Ay, kukukan pre. Basta aton lang ni pre ha. Oo, aton lang niya. Ano kagid haw? Kabalo ka pre. Basta kun hubog ko pre. Nagagwa ko sa akon panit. Ano, pre? Anong buot mo silingon? Nagagwa ko sa akon panit pre. Nga, isa ako ka agila. Ano, pre? Agila? Oo pre. Isa ako ka agi. Pre, ano, pre? Isa ka kagi? Oo pre. Isa ako ka agi. Kag sikrito talang ina pre ha. Sige, pre, ah. Sikrito talang, pre, ah. Amo sina ang mga pangitabo Bomba Marilo. Sa pagkaaga nga naupawan ining akon kumpare nga si Raul. Ginako man niya kung ano ang matuon niya nga pagkatawo kag ang gusto niya nga kinatawo. Gani Bomba Marilo, sugod sa ito, wala na ako nag-upod-upod pa kung matinom kami ni Pare Raul. Kay nahadlok na ako, basi kung masulit naman ang natabo. Salamat gid sa pagbasa sang akong sulat. Kag kamo na lang ang bahala sa imong mga tagpalamati maghatag sa akon sang laygay, Bomba Marilo. Ang matinahuron, Butchok. Ay, salamat gid Butchok sa pagpadala mo sang sulat. Subong adlaw, diri sa aton palatuntunan, ang akon mga kahapon. Gani kung kamo man sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati, kung gusto niyo maghatag sa mga advice, mag-comment lamang sa sining video. Kakon kamo man, maipadala kamo nga mga sulat kag gusto niyo mahatagan sa kabuhi kag pagbasahon naton diri sa aton palatuntunan. Ang akon mga kahapon, diri lamang sa Dear Bomba Marilo. Kag hindi gid magkalipat, please subscribe my YouTube channel. I-search lamang sa YouTube search bar ang Bomba Marilo TV, BOMBA MARILOU TV. Kag i-click gid, i-hit gid ang notification bell kag dapat nakakalembang gid ng all. Once again, this is Bomba Marilo TV saying good day and thank you.